Wala na makahingagaw pa sa pagsug-alaw sa bagong tuig ang isa ka lalaki nga ginbuno sang iya mismo bayaw alas 8:30 sang gabi, Disyembre 31, 2022 sa Barangay Butong Oton, Iloilo. Suno sa interview sang Radyo Bistado kay Police Senior Master Sergeant Tordi Celias, ang investigator on case sang Oton Municipal Police Station. Mga alas 8:30 sang gabi, pwede tawag sa amon, mga 8:55 na. Okay, tapos sir? Naka-investigation, dito sa investigation, nakapagita ng pagbayaw. May hindi sinyanay, puro naman pa sila nakainom. Inabot yung pala ng kuhaan, si Rich Niblata, biktima. Nakainom naman. Tapos, nagigibit, ba sila balay. Yung pagbuha niya, nakita niya na si ang iabayaw na si Alonso. Ang mga pagbuha. Ikita niya. So, pagkita niya, wala lang poste nagdugo tumunog isa. Pagka matyaga nga sakit, lumog yan ng isa. Nakita isang uli nga may nasukjit galing ang kutsilyo. Siguro wala na sa ibang choice. Hindi ka magbalos. Kaya, ginuno niya. Ikuha niya itong kutsilyo sa awak. Sa isa kaging guno sa bayaw. Bayaw? Ay, okay sir. Ano kalaba sir ang kutsilyo? Sus, okay na balaba. Tapos sir, diin sir ginbuno sang suspect ang bayaw niya sir sang porsyon sang lawas niya. Para sa lip side sa nga lawas. Sus, okay. At kamusta sir sang ginbuno sini ang biktima? Anong plastada niya man sir? Sa nagkontahin sila sa rin, sila bulik para nga padala sa ospital. So ginagawa man sang nag-responding pusar sa gidala sa ospital sir. Oo. Din sa sir gindala nga ospital. Western Visayas sir sa Mandurriao. Okay. Sir, kamusta sa subong sir ang biktima? Ang biktima, ginindeclare na siya nga nag-expired sa 9:46 PM sa namumatong gabi. Okay, iti kamusta sir ang plano sang magbayaw sila? Anong plano sang magtimbang kampo sir? Ang nanay, isang biktima, nag-bayag inustisya, kagtuyog niya mag-file sa reklamo kontra sa iyang umaga. Daan niya hiligot-anon ang ginatanaw nga rason kung nga naglabutan ay sila nga duha. Sadto pa man, perbina nagaginamo ang duha kung yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Tuwang Manitor de Celias, magbayaw malang si Posadas kag Atoy. Kag magkaingod malang ini ang inapuloyan. Desidido naman magpasaka sang kaso ang iloy ni Posadas, batok sa iya nga umagad. Yara naman sa kustudiya sang Oton Municipal Police Station si Atoy. Kag natalana ini nga pasakaan sang kaso nga homicide buwas nga adlaw. Gikan diri sa Oton Municipal Police Station, ini si Kabistadong Aaron Refollo. Basta balita ang serbisyo publiko, Radyo Bistado.